Nagkalain-lain nga sektor nagpanawagan sa alkalde kag National Historical Commission of the Philippines nga tapuson na ang terminal kag Central Market sa Iloilo City. Timeline sa pagtapos ng proyekto nasunod suno sa Iloilo City LGU. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. On time nga pagtapos sa Iloilo Central kag Iloilo Terminal Market ang panawagan sang nagkalain-lain nga sektor sa syudad sang Iloilo sa Iloilo City Government kag sa National Historical Commission of the Philippines. Suno sa alkalde, nagakabalaka mga business groups nga ma-delay ang pagtapos ng duwa ka pinakadakong merkado sa syudad matapos nagtuwawang isyu sang pagguba sang fasad sang Iloilo Central Market nga nakabig nga heritage structure sa Iloilo City. Concern sila kasi ma-delay naman eh. Ito, balaan nyo ang business groups na budlayan man niya. Arada sa dalan ng mga vendors. Suno sa alkalde, wala ini nakabaton sa dokumento sa NHCP nga nagapauntat sang konstruksyon sang Iloilo Central Market. Sa mga sulat nga ginpadala sang business sector, academe, barangay kag mismo mga vendors sa Iloilo City LGU kag sa NHCP, gintumod sa mga ini nga ang on-time nga pagtapos sa mga merkado ang may dako nga bulig sa ekonomiya kag paghagan-hagan sang trapiko, tuga sang temporaryo nga stalls sang vendors. Ang pila ka mga vendors sa Iloilo Terminal Market nagdubo ang kita humalin nga nagsaylo sa temporaryo nga stalls. Rason nga nagalaom man sila nga matapos ang merkado sa natalana nga tion. It difference sir sa may main sir nga super. So ang big area sir, so damo ang tao nagasulo makakag nami ang bentahan dun sa sulod compare diri sa sagwa. Nagpasalig ang Iloilo City LGU nga matapos ang Iloilo Central kag Terminal Market pati man ang mga ginakonstruct nga merkado sa La Paz, Arevalo kag Haro base sa mga completion date sa mga ini sa Disyembre 2024. Upod Kirumel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.